Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Strikto nga ginapatuman sa karon ang health protocols sa evacuation center nga gindalaan sa mga nasunugan sa Barangay Singkang Airport. Idalimitahan lang ang pwede makasulod sa mismo evacuation center. Sining nga hapon isa kalapsag ang ginpaidalom sa swab test bangod ginhilanat. Yaring report. Pwede pa kamas lang tanan anay, hasta karon, hasta buwas. Sa sunod na kamo sa tent, tsaka sa mas, nakakaway na kamo tumangon. Ginasulit-sulit ni punong Barangay Rosini Distrito sa mikropono ang announcement para sa mga evacuees sa J.R. Torres Elementary School nga magsuksok sang mask. Suno kay distrito, mabudlay ang sitwasyon nga may mga evacuees sa tiun sang pandemya. Gani, isa sa una nilang ginpanagtag amo ang face mask. Iyan naabtan kay inasang aga nga may mga evacuees nga wala nagasuksok sang mask. Ang pakabudlay dito, tukot budlay kung may pandemic, kasangungay Pala ka mo daw magpinapikanay ka mo, gaan ka mo daw, dinumugay ka mo. Subong... Ang ginambal mo ito kung limitahan na ang gasulod sa evacuation. Limitahan. Importante, siguro, subong no? Oo. Wala taman gina-discourage kung magkadto dere. Oo. Pero open dito na lang namon bulig, no? Pero ibutangan talaga sa drop points. Ang gym sa J.R. Torres Elementary School doon nangin mini tent city. Sa tent nagtulog ang masobra sa 50 ka mga pamilya o kun 200 ka mga individual. Ang magkaingod balay nga sanday Jo Marie Buenofe kag Eduardo Deslate nagaistoryahan na isang ilang blood pressure nga hinali nagsaka. Naglabot kuno sa 160/100. Gani na ngayo sila sa maintenance kay naubos man sunog ang ilang mga bulong. Si Jo Marie naabdan niya pa nga nagatindog ang ilang balay pagpauli niya pero saksi man siya kung paano ini nag-abo. Si Eduardo nag-walking lang para maka-exercise kay nakaagi stroke. Pagbalik niya, natupok na sang kalayo ang ilang balay. Wala gid sila may nasalbar nga mga butang. Wala ka sa balay mo sa natabo. Pagbalik mo, wala ka na balay. Way na ara pa balay pero sunog na. Abo na. Naabtan ko pa nga, way pa abo ka tindog pa ganun una na picturean ko pa na ano ko pa. Ngara pa. Ngara pa ka tindog. Pagkahapon na gid nga no, way na. Hindi na daw nag-exercise ko blaw, igo pag-abot, wala na. Nag-walking ka lang? Oo. Pagbalik mo, wala na balay nyo? Wala na gid. Pila ka bilog ba ta ano? Dua. Wala gid binabilin? Ang bata gin salbar nila ko ngamon gamit wala gid jay. Wala sa may nasamaran sa natabo nga sunog, pero sunod sa kay punong barangay distrito, may isa ka lapsag nga ginhilanat kay inasang aga. Ila siya nga ipaswab para makasigurado kung ano ang ginabatsag sang bata. Balo may isa ka bata nga ginahilanat, ginapa-check ipaswab ta. Paswapatron na po. O bali sa subong na lang adlaw gin-report sa mo ka. Oo, subong lang adlaw nito. Subong mo lang adlaw ginihilanat ang bata. Subong man lang, kasi siguro na basa kagapon. Panigurado lang ka no? Panigurado lang. Sa records of Bureau of Fire Protection, 25 tanan ka mga balay ang nasunog sa Purok Neptune sa Barangay Singkang Airport kahapon. Sunog kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Rodel Ligaspi, hindi pagid nila matumod kung ano gid ang ginhalinan sang kalayo kay nagapadayon pang ilang investigasyon. Kalabanan sa mga balay nga nasunog, himo sa mga bagay nga madasig matupok sang kalayo. Kag wala sang alagyan ang fire truck sa sulod sa Purok Neptune, amo kon nga nadugayan ang pagpalong sang kalayo kag gindugangan pa sa mabaskong gadapya sang hangin. Kita mo dito base masamon pag pamusisa na dikit-dikit di man ang pamamalay no. Dingding to dingding lang ang pagitan sang panimalay kag kabudlayan sa aton pero kay ang aton mga fire trucks dira lang sa main highway naton nga pwede Hindi kasulod, sir, hindi hindi na. kasulod dito sa mayor gid nga area so nga kinanglan naton nga magladlad sa malaba nga mga hoses para lang maka-firefighting no. Sa inisyal nga pag-usisa, ginabulubanta nga naglabot sa 350,000 pesos ang halit niya gintugas ang sunog. Humalin sang kagabi tubtob kay inasang aga, wala untat ang pag-inabot sang bulig. Sunod sa punong barangay, construction materials ang kinahanglan sa mga residente para liwat mapatukod ang ilang mga balay.